Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. 45 minutos na ang nakalipas sa takna ng launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lisoan sa inyo sinitag sa Kamaradyo, no? 630 mga kabombo sa aton sini iya nga mga suki sa aton si mga tagpalamati. Subong nga adlaw, it's the second day of the month of January of the New Year 2023 mga kabombo. Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki sa mga naka-tune in na dira karon? Sa gihapon as always, no, ang Bombo Radio Philippines relentless service to Filipinos. We are fully digitalized pero sa gihapon ang aton sini iya nga main ang aton siniiyang original nga palagyan namong radyo sa tanan nga nagapamati na karon sa 630 kHz nagapahuway-huway. Good afternoon, no? Sa mga naga-family bonding sa aton siniiyang nga mga may pamilya dira ho nga naga-inupdanay. Good afternoon, gid. Kag kabay pa, no? Ihinguyang ang iniiyang laka lang nga panahon, no, kung sa diin holiday, wala sang office, wala sang klase, mga kabombo, updanay ang bugos nga pamilya. Ti diri sa Bombo Radyo, ya updanay man kita sa gihapon, no? And this is the first day or the maiden presentation of Bombo Bacolod sa kahapon lamang for the year 2023, no?
Kamusta ang aton siniiya nga pag-celebrate sa aton siniya bag-ong tuig, sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga viewers naton. Gina-welcome ko gid kamo labi na gid dira sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton sini nga YouTube channel. Hello and good afternoon. At sa tanan man dira nga nagalantaw man sa YouTube channel ka sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Ara da sila ho nagalantaw gina aton si mga viewers no sa official website sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo Bombo Radio Bacolod, sa aton siniiya nga Facebook Live ka sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Wala labot sa aton sini nga 630 kHz ti ara na ho, makitaan kita, ma-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga duha ka mga bag-o nga mga palaagyan sa nasiling na naton no for the relentless service to Filipinos ang Bombo Radio Philippines na nagapangita gid pamaagi. To go with the tide, to go with the flow, mga kabombo. No, kay tiari na kita karon sa moderno nga panahon sa social media. Siyempre ang aton siniiya makauturan na aton gid nga serbisyohan. Ti ara na, no? Fully digitalized na gid ang Bombo Radio Philippines. Kaya na-enjoy nyo na gid kami from 2022 Year of the Water Tiger. Pasalamat man kita sa bag-ulan natapos sa tuig 2022, no? For it made us stronger, mga kabombo, no? If not that strong, pero at least yan, no? Ginbaid kita sa mga lalabay nga mga pagtilaw no sa kabugusan. Hindi lamang diri sa aton sini sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Hugpong kusog kita nga nagpakig-away sa pandemya, and even now also although ati nagpuas-puas na gid man, no? Lord, thank you gid kay naka-enjoy kita sa aton sini nga pamilya nga ti do wala na brasang amo gid ina kadako nga kahadlok naton sa aton siniiya nga pagmingle sa aton si families, unlike before the 2 Christmases and 2 New Year celebrations naton nga ti why gid, no? Hindi pwede mag-inupdanay, may ara kid nga ginatuwag nga face mask, no? And even face shields before, no? Kaga wala gito gintugutan nga mag-inupdanay sang madamo. Okay lang kung naimo si pamilya, jutay lang, no? You came from a very small family, okay lang na. Pero if you came from a very huge family, no? Hindi gid pwede mag-inupdanay, just like mine, no? Gakuto kami mo, no? Di amo na pasalamatan ginaton ina, no? It's because nga ang Dios sa gihapon niya ang iya siniya paghigugma sa aton apisara, sa aton siniya nga mga kakulangan, sa aton siniiya nga mga kahuyangan, no? Sa aton siniiya nga mga limitations, imperfections sa gihapon. God is just so good and He is so good all the time. Kaya ari na kita ho, ari pa kita sa bag-o nga tuig 2023. Sunod pa gani sa aton siniiya nga following the Chinese calendar, this is the year of the water rabbit. Sunod pa sa mga pati sa aton sa makauturang in Czechia, may nari-sari naman iya nga mga ginadulong ini, no? Ang tuig sang tubig nga rabbit, mga kabombo, no? At isa nagligad ya tuig sang sang tubig nga tiger. Tubig nga tigre, no? Last bag-ulan natapos sa tuig 2022. Subong naman iya tuig sang tubig nga rabbit, no? Sunod pa sa aton sa mga kauturang in Czech. Pero at the end of the day, mga kabombo, no, ang aton siniiyang dapat gidyang kaptan. No, sa bugos naton kabuhi as we are now starting, no, to live in the new year 2023, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang pinaka-anchor gid, wala sang liwan kundi aton si mahal nga makaako, no? Wala lagi sa iban pa, and that's the truth, mga kabombo, no? Kay kun ibase lang naton sa aton siniya masarangan, yes, we can do that, no? Kada isa sa aton may abilidad, kada isa sa aton niya may God-given talent, no? Especially sa
atubang sang aton siya pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kada isa sa aton niya may kaalam, may abilidad, no, para lang gid nga ti mabuhi kita diri sa kalibutan adlaw-adlaw nga tanan. Pero hasta diin gid man kita, no, we're just human beings, no, nga may mga limitations. Kag kada isa sa aton bisan ano pang pag-confess naton, pag-profess naton that we are just so strong and I am the child of God, pero sa gihapon na aton siniiya nga kahuyangan, no, ang aton sining limitasyon nagagwa gid, no, from time to time. That is why nga we really need our Savior, we really need our anchor, and that is the Creator of all, ang Dios, no? Kung kita lang pugday kita tanan no, makapugal kita from this particular day or the year, or after sinaway na, no, kay may limitasyon kita. So let us offer our future, no, wala sang liwan kundi sa iya lang gid, sa iya sining nga tiilan, no, nga aton sini iya nga kabuhi, sa aton sini mahal nga makaako. Kay kita from time to time pugday is because nga ti amo na yang aton siniiya nga nature, no, we are claiming that I am the child of God, I am following the rules and regulations of God, pero sa gihapon from time to time pugday naaamo na. It's because nga ti hindi kita ya perfect, no, sa sini kalibutan hindi pa kita ya perfect. Sa pihak nga kinabuhi, as we claim the promise of God, nga kung mapatay kita, kag ara kita ya sa ilan sa Dios, ara kita sa iyaya, di dito na kita ya mangin perfect na ya. Yes, mangin perfect kita dito sa pihak nga kinabuhi. Pero as long as we are still here, no, sa siniya kalibutan, no, imperfections are reality. Oh, hindi na pwede makakas nga kamatuoran kay ti may mga limitasyon kita, no? From time to time, bisan ano pa naton ka-profess that we are just so strong and we can do this and I believe in you, I can do this, no, as promised from time to time. Sunod paghani sa aton sini nga old adage, no, promises are made to be broken, no? Ay iti kun hambalon taya tuno lang ya sa aton siniya nga tagipuso panguna-una mahimo ko gini ang promisa ko sa imo, no, pero ti anon ta kagagwa gid ang aton siniya nga kinaiya ang aton siniya pagkatawo nga hindi perfect. Napunan kita sang limitasyon, mga kabombo, no. So as we start the new year, as we facing the new horizon for the new year 2023, mga kabombo, tugyan talang gid na sa iyang tanan-tanan. There will be bumpy rides sa gihapon, parehas ang mga nagliligan nga tinuig, parehas ang mga future years pa naton, no, kay wala sang perfect diri sa kalibutan sa nasiling ko na. And as children of God, no, we cannot say that our lives here are just bed of roses, no, because there are thorns underneath, no, may mga tunok ginaiya. Nagkabay pa sa aton siniya pangabuhi sa siniya kalibutan sa atubang naton, no, mga kabombo sa siniya nga panibag-o naman, no, nga chapter sa aton si kabuhi sa bag-o nga tuig, kabay pangati kapyot lang kita, ara lang panguyapot gidya, no, sa aton si mahal nga makaako kay ti ano kita mo, we are prone, no, we are prone to commit sins, we are prone to follow, no, our wants, no, and our needs. Supposedly itugyan ta na sa mahal nga makaako because His will is perfect and He is really His on time, no, sa paghatag sa aton sa kung anong aton siluyag, itugyan ta sa iya siniya nga time, sa iya sini nga perfect will, because His time is always on time and His will is always perfect, no? So amo na nga aton siniya nga dumdumon sa ano nato, no, sa atubang sang karon nga tuig 2023, mga kabombo. Wala na sa iban pa. Yes, we thank our families, no, aton sini nga pamilya nga they are our support system, no. Kon anhunta sang tanana
no bayaan ta sang tanan, bayaan ta sang bana ta, o kung asawa ta, bayaan ta sang mga friends ta, or ano, sino pa da, ang aton siniiya nga pamilya nga aton gid kadugo, no? May balikan kita, no? So, isa ni sang aton siniiya nga i-cultivate, Lord, help us sa sini nga tuig sa pagsugod pa lang naton, ikaduwa pa lang nga adlaw sang bag-o nga bulan sang Enero sa sining tuig 2023 mga kabombo. Amo ni ang isa sang aton dapat nga i-cultivate, no? Aton nga i-utilize, aton nga palanggaon, aton suportahan ang aton sini nga pamilya is because they are our support system, no? Lord, thank you, Lord, for the families nga ti sa nakaligan nga tuig 2022, they were there for us, no? Sang nagligan nga tuig 2022, puno sa mga problema kita, mga pagkatilaw, mga kabombo, trials in life, no? But they were there along the way. And I'm sure they will be here along the way as we travel the new roads of the year 2023, no? So aton ina nga i-claim, no, kag itugyan ang aton sa mahal nga makaako ang aton sini nga pamilya, no? Our support system, our dear families. Sige. Kamusta ang aton sini nga New Year celebration? Nagkapulo pa huway-huway kun wala pa, no? Ara pa ang momentum. Ang iban wala pagikatulog, kabay pati makatulog kita sa mahamuok para nga ang aton sini nga lawas makakuha naman, no? Makabuylo naman kita mga kabombo. Kardiri sa aton sini nga maiden presentation sa aton programa kahapon lamang, as always, ari diri si Miss Jazz, no? This is my first day of giving you service in this kind of program. Ang kahapon lamang, this is the different type of program. Ang lighter side of the programs ng DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Inupdanay naman kita diri. Hugpong kusog naman kita diri as we share our life stories, no? Kuha naman kita sa mga nagliligad naton nga mga eksperyensya sa kabuhi. Kuha naman kita, no, sa mga eksperyensya naton of this year of sang sining bag-o lang nga natapos sa tuig 2022. Kuha naman kita dira sa mga eksperyensya, isulat naton kag i-share diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Mga kabombo agud nga makuhaan sang leksyon kag inspirasyon, no, sang tanan-tanan. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Di gani isulat, no? Pinaagi sa yellow pad, isulat, hindi lang back to back, no, mga more than 5 pages will do, no, hindi lang tama kalipot gid. Para nga masabura nato ng inyo si makasaysayan. Kag i-padala, no, pinaagi sa koreo sa aton si post office, address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Sa pagsugod sa aton siniiya nga panibago naman, we start anew, no? Sa sining aton siniiya pag-inupdanay diri sa aton palatuntunan kahapon lamang with the old still beautiful songs nga ginapabugal tagid sa gihapon ang aton siniiya nga mga produkto sa aton siniiya nga tuigan na paindis-indis, no, from the Ilonggo Music Festival to the Bombo Music Festival na sa karon, mga kabombo. Kay ti wala na naga-fade, samtang nagadugay mabatian naton, naga-remis pagid, no, kag naga-ka-LSS kita sa sini mga bahano nga produkto. Sa kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, aton si kaugalingon nga pamaagi, no, ang aton siniiya nga pamaagi, no, to discover your God-given talent to compose and at the same time to sing. Kagyari mga kabombong aton siniiya nga espesyal nga ambahanon. First kuning nga song for you to enjoy, no, sa sining first edition man sang kahapon lamang program sa sining tuig 2023. We are talking here about life. We are talking here about kabuhi, no? And when we say kabuhi, it is full of love, full of
hurts, full of joy and happiness, no? Ang kabuhi ta, no? Kag ang kabuhi ta sa masami ginabase naton sa aton sininga mga pinalangga sa kabuhi, no? Just like the song Kabuhi sang kabuhi ko. Ang gin-compose ni Mr. Dante Beryong, gin-interpret niya ang yan sininga kaugalingon nga compositions. Produkto sa Bombo Music Festival 2016, mga kabombo, or the Ilonggo, the former Ilonggo Music Festival. Yari mga kabombong aton siniiya nga pambukas nga mahanon. Kasining panibag-o nga adlaw, no? Ikadua nga adlaw sa tuig 2023, mga kabombo, kabay pangati makahatag sa aton sa inspirasyon ang ining nga mahanon, no? You are my life, no? Wala kita sa liwan pangakwaan sa aton siniiya nga kabuhi sa pagpangabuhi sa siniya kalibutan, kundi ang aton siniya creator and our family. Ang ginbutang niya diri nga mga pamilya, mga abyan, mga kauturan, no? Ang ginhatag niya sa aton nga amo ang aton siniya a source of inspirations. Although sometimes a source of desperations, no? Wala kita sa may mahimo kay we are all imperfect. Imperfections are reality. Pero ginhatag sa Dios sa aton sininga pamilya, aton sininga banang, aton sininga asawa, utod, nanay, tatay, mga hinablos, mga apo. Ginhatag ini sa Dios sa aton mga friends, no? Neighbors, no? Ini ginhatag sa Dios sa aton agud nga mahatagan man kita sa inspirasyon and the so-called life, no? Kabuhi, sang kabuhi ko. Ikaw ang akong siniiya nga source of life, ikaw ang akong sininga kabuhi, sang kabuhi ko. Yari makabombo aton si pambukas nga bahanon, kabuhi, sang kabuhi ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Tapokdoy, isang Master Mariner, at si Ann Tapokdoy, and from ginatawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang ating pagugmaan sa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko, magkapadayon sa karay-sarakan ng kabuhi. Sa kada adlaw nga ikaw, ako nga madumduman. Nagakabala ka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong, akong gid nga mabatiyagan. Ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko.
sa pagsalop kag sa pagbutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nagit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nagit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Wow, it's so heartwarming, mga kabombo, no? Bisan pila pa katinuig ang nakalipas, ang mga matahom nga produkto sang Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines, no? Ang nadala sa top 12 ang aton si mga grand winners sa gihapon. May sting every time nga i-play naton kag every time nga pamatian naton mga kabombo, no? Ang matahom nga mga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival. The original competition nga ginapaligayan sang Bombo Radio Philippines, no, kung sa diin dira naton no mapaambit aton siniiyang nga mga abilidad sa pag-compose sa mga matahom nga ambahanon, no. And if you want to sing at the same time, why not? Composing and singing, no? Aton siniiyang nga mga abilidad. Let us always remember nga umalagi lamang kita diri sa kalibutan. Aton sini mga abilidad ginhatag na sa Dios sa aton, no, to not to preserve for ourselves, no, nga itaguon ta, kundi usaron naton ini mga kabombo, no, for others to enjoy, no, usaron ta ni para nga maserbisyuhan man ang aton siniiya nga mga isig kapareho, no? Hatagan sa inspirasyon na aton sini makaisig kapareho, pinaagi sa aton siniiya nga mga abilidad. Kalakip na diri, abilidad ta sa pag-compose sa mga matahom nga ambahanon. Ikaw bala dira, no? As early as this sa sinituig 2022, no? Base pa lang makabalik ng aton siniiya nga plataforma, kung sa diin ang aton siniiya platform sa pagdiskobre sa inyo siniiya nga mga abilidad sa pag-compose, no? Subong pa lang nga daan, preparar na kamo mga kabombo. Kay nga, katahong gidya, no? Forever as long as we are existing diri sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod particularly, no? Ang inyo si mga ambahanon nga nadala sa top 12 mga kabombo, ang forever nga iga-share, iga-pabati, specifically diri sa aton siniya palatuntunan kahapon lamang kay ti amo niyang classes sang palatuntunan nga maka-ulo-unwind kita pinaagi sa aton sini nga mga Bombo Music Festival songs, no, sa top 12 and grand winners. Kag sa aton sini iya nga FM band ang 95.9 Star FM o sa tanan nga mga FM stations nationwide mga kabombo. Nung aton sini iya nga ginapabati diri adlaw-adlaw from Monday to Saturday diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Pero ti sa FM ya everyday ginae sa ilaman, no, halin sa aga hasta na sa gabi, hasta na sa Domingo. So compose na kamo dira, no, kag kun maabot na naman ang panahon nga may ara kita sa paindis-indis, at least maibunggo na kita labi na diri sa Bacolod ang aton sini mga talents here, mga talentadong Bacolodnons, no, kag mga talentadong Negrosanons, no, ratsada, no, sa aton siniiya nga paindis-indis sa Bombo Music Festival. Ready lang kamo da, no, kay anytime kung ara na gid man, maybe this year, next year, who knows, no, may ara na kita ya sang aton sini nga gin-compose nga ambahanon mga kabombo, no.
Ate, sige. Amo tong aton siniisa sa mga ginapabugalged ang aton siniiyang isa sa mga produkto sang Bombo Music Festival 2016, Kabuhi sang Kabuhi Ko. I'm sure ti ano kamo ni LSS kamo ni kay nga no nangin kabahin ini sa aton si mga dramas, beautiful dramas diri sa Bombo Radio ginapamatian ninyo kay nangin soundtrack ini mga kabombo. Ate, sige. By the way, ara na sa aton singa Studio B, no? Ang aton sininga padayon, no? Ang akon siniiya nga pagpahanumdom sa inyo. Samtang nga ara kita dira, kag nagapamati kamo dira, ang Bombo Radio Philippines, no? Magahatag man sa inyo sa isa pagid ka klase sang pagserbisyo. Through the years, no? Through the years, you never let me down. You turn my life around. The sweetest days amo na daw kaangay niyang aton sa promo, no? Ang promo sang Bombo Radio Philippines nga nagahatag sang kalipay sa mga tawo, no? Wala sang hocus-pocus kung 1 ka milyon ka pesos ihatag na 1 ka milyon ka pesos. Before kita magpadalom sini, no, suguran tang aton sa tuig by reminding you no nga may isa ka mangin milyonaryo sa aton sini iyang promo ang 1-2 Panalo Part 21 with 6 million pesos worth of kasiyahan mga kabombo, no. So ari na no isa sa aton si mga winners, no, second day sang bag-o nga tuig mga kabombo, no, sa gyapon buanay sa mga papremyo diri sa aton si promo. Ara sa aton si Studio B, si Bombo Grace Lynn Lubaton, together with our winners, together with our particular winner na to, isa lang to Bombo Anthony, ate sige ara, kag maghatag na sang mga papremyo. Bombo Grace Lynn Lubaton, Happy New Year and come in. Jazz, Happy Yes. New Year! Happy Sa New imo Year, kag sa aton dear sining, Gracie. Yes, thank you so much. Jazz. The birthday ko lang ay may sagali ga birthday, no? So, Jazz, Happy New Year man sa aton sa ning mga kauturan, especially sa mga nagapamati sa aton nga naga-intragid sa aton sa ning pa-promo ang 1-2 Panalo Part 21 promo. So, subong kaduhang adlaw sang tuig 2023, malipayon nga padulong diri halin pa sa Banwa sang Pulupandan, no? Wow. From sur o kun south Bombo Jazz sang Negros Occidental, si Ma'am Virginia Carbos. Ma'am, good afternoon. Kamusta? Okay lang. Oo, pamalapit tabi ma'am sa mic, ma'am. Happy New Year. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Good, ma'am. Mm. Si Ma'am Carbos, Bombo Jazz. Malipayon gid, no? Kag New Year, idugang yan ang iyang premyo siguro sa pag-celebrate. Post-celebration. Para na sa mga apo. Sa mga apo. Nawala pa na tagaan? Oo. Oo. Palagas? Para pag-eskwela. Yes, very good. Kaya man nagbalik man nato sa mga estudyante sa eskwelahan. Oo, may klase naman. May apo ka nagali, ma'am? 4 na apo. 4 na apo mo? Dili, damo ako na po. 16 kabilog. Mas palangga ko no ang mga apo kasi sa mga kabataan na mo. Amo gito, gina. Tuod gid. Langgid ang mga apo. Ate, pwede ko kapaapo si mo? Oo, sige, pwede. Pwede. Sige. Okay, ano ma'am ang imo sining kabisihan subo? Sabong, ako na Basbalay. Oo. At dirai digamo sa mga apo. Mga apo na. Mga apo na lang nagaling imo kalingawan. Apo lang eh. Oo, sa una anong imo ubra ma'am? Sang galuto-luto man mani. Ato. Sanlag, tanok. Wow, kanami ba? Balo-bala ka mo, mga kabombong mani. Makapaalam? Oo. Makapabugtaw? Oo. Sang ano? Sa nagakatulog. Nagakatulog pag nga pala tiyagon. Tarsa mo si nanay, no? Sakto gid si nanay. Makapaalir to. Samtang nagahimo sang promo, gakaon man eh. Gakaon man eh. Para ni matayo. Para dili to yun. Yes. Gahimo ka pa promo kada gabi. Naman. Ate, itong say.
Oo, pero aga kagahimo. Ano imo gani nga proof of purchase, ma'am? Ano imo nga POP ang gamit mo? Oo, Nescafe. Nescafe. Ikaw ang ikaw ang inom? Ako. Okay na. Oo, tika pila ka mag-inom sa isa adlaw? Isa lang. Oh, isa lang? Pila ka malama. Pero nagdaog pa. Damo guro mi kakapisin nyo ay. Damo man na kape. Laban Ayo. steak na din. Ayo kay ti manami daan ng Nescafe. Para kanino ka kuno bumabangon? Para kanino ka bubangon? Nescafe. Para sa mga apo Okay Sige ma'am, ready ka na sa pagbaton sang 500 pesos? Ready na. Oo kag may ara kapag nga batunon, isa ka balde puno sang groceries. Nagabalor siya sang 500 pesos. Hindi ka na magpanumpo. Ay, kay tiari na simo karon no? Sige. Okay. Napapatagayon pa. Ihatag tanabo mo just kay Ma'am Virginia Carbos ang iya sining premyo. Sa kuno na hatag. Isa ka gatos. Ikadua. Dua ka gatos. Ikatatlo. Tatlo ka gatos. Ikaapat. Apat ka gatos. Ikalima. Lima ka gatos. Break it down. Salamat kid sa Bumbo. At sa Star FM. Oo. Sige, ano gani ang imo sining mangin mensahe sa mga koturan para nga mag-intra man sila. Di bakal sila ni Nescafe para maka-intra sila, para magabutan man ang ila pangalan. Para magdaog man sila. Yes. Tagapulupandan, pilang plate papulupandan? 50. 50. Tara da pa. Okay. Nga salamat sa Bumbo. Okay. Star FM. Thank you, guys. I-greet sila na Happy New Year. Happy New Year sa tanan. God bless. Okay, sige. Ari ma'am, imo sining balis ang urukan ha. Medyo mabugat ni. Pero nami na kay magamit nyo. Okay, basta radyo. Basta radyo Bombo. Number 1. Yes, Bombo Jazz. Live kita diri sa Studio B. Ini si Bombo Grace in Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Wow! Salamat gid sa kay Bombo Grace Linibaton nga nag-award sa aton siniiya nga mapalaron nga winner. Sa gihapon niya naga Noche Buena kita, naga-welcome kita sang pagdumdum sang adlaw sang Paskwa, sang naga Medianoche ta sa New Year's Eve, subong kay ti bag-ong tuig na ang aton si pagpamubo sa mga papremyo, no? Diri sa Bombo Radio Philippines promo ang 1-2 Panalo Part 21 na kita mga kabombo, no? Ang aton sini nga promo nga may ginahimo ginaya nga milyonaryo. To tell you honestly, sa sini nga promo may ara na ya 20 no? 20 millionaires so 1-2 Panalo. Kay ang aton sini nga year 21 amo na ni may isa na makita nga paghimuon nga milyonaryo. So ikaw dira no may tsansa nga magmangin milyonaryo kag magmangin 21st millionaire sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Gusto ninyo nga magmangin milyonaryo? Mga kabombo nga, hindi ka mo yung magputoy-putoy trabaho sa sulod sang pila ka tuig, kay kabudlay makaangkon sang 1 milyon. That's reality. And reality bites, truth hurts. Nga ang pag-angkon sa 1 milyon, kung sa aton lang pamaagi, sa aton si sweldo, sa aton siniya pagpanikasog, budlay-budlay. Mga kabombo. Pero diriya sa Bombo Radio Philippines, ginpapos na naton as what I've been telling you, nga ang pag-angkon sang 1 milyon ka pesos, ang tsansa nga magmangin millionaire, mga kabombo, ginpahapos siya sang Bombo Radio Philippines. Modesty aside, mga kabombo, no? Gusto ninyo, ang ako si Pamangkot as always, natapos na ang tuig 2022, pamangkot ko, ammonia gyapon. Sa 2022, kapamangkot ko the same question as today, mga kabombo, sa 2023 na. Ang akong pamangkot, gusto bala ninyo nga magmangin milyonaryo? Of course, sino abing hindi, no? Ariya pahapos nga klase sa pag-angkon
sa 1 ka milyon. Mag-entra lamang diri sa aton siniiya nga promo ang 1, 2 panalo promo part 21. Nagahilapit ng aton sininga grand draw mga kabombo. Pero sa gihapon, ara pa iya nga may tsansa kamo nga magdaog everyday, just like sa bag-o lang naton iya nga gin-awardan nga winner kang nakaangko na sa iya sini nga premyo, mga kabombo, as of this January 2, 2023. So, samtang nagilapit ang aton sini nga grand draw, may 1 ka milyon ka pesos nga naka-allot para sa aton si grand prize winner. Yes, mahimuon kita nga isa naman ka milyonaryo, mga kabombo, no? Kag hapos lang gid. Sa nasiling ko na we have 6 keys, no? We have 6 anom ka liyave, no? Agud kamo ang magmangin milyonaryo. May tsansa nga magmangin milyonaryo. Kag ang ina nga mga liyave among aton sini nga baklon, no? Baklon tani tapos na New Year pero may ara pang iban nga sa gihapon inupdanay pa ka nagapamalaklon pa everyday. So pamalaklon kita sini sa gihapon kay affordable kag at the same time no maano ginaton mapusla naton sa aton sini nga pang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan, no? Ang aton sini nga 1-2 panalo promo part 21 with 6 million pesos worth sang kashiyahan total prizes nationwide, mga kabombo, isa na diri ang 1 million pesos. Sapos lang gid, ano ang inyong sinihimuon sa mga wala pa naka-entra, pwede ka mo sa gyapon maka-entra, no? Ang inyong sinihimuon, magpamalaklon. Kang inyong sinibaklon, ang akong sige ginakabig nga 6 keys for you to have a chance to become a millionaire. Ang ining anom ka mga liyeva, o kung liyave, ano ini? Of course, ang ginabakal ta paborito tani, no? Ang Ladies' Choice Mayonnaise, Mac reunion na with my one and only love. Ara pagid ang Nescafe, bangon na with Nescafe, no? Mga kabombo. Ang ikatatlo nga liyave, ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo, no? Ang ikaapat nga liyave, ang Silver Swan, sukang puti. Sarap asim. Ikalima ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kang ikaanom nga liyave, amo ang Panyawan. Basta said marketing, tatak magaling. Sa said Panyawan, kundi bakalta for our health, no? Para nga ma-boost ang aton nga ikaayong lawas, mga kabombo. This year, 2023, kinanglan aton ulit doon ang aton siniiya nga lawas, no? Nga makaangkon kita sang good health because our health is our wealth, mga kabombo, no? Amo nang aton sinudumdumon ng aton siniya nga ikaayong lawas, ang aton siniya health, amo gini dapat ang aton siya tagan man sang pagtamod sa mga New Year's resolutions naton dira nung aton siniya nga paghatag sang pagtamod sa aton sini nga lawas, no? Kinanglan isa sa mga New Year's resolution ta tulog ta temprano, no? Bugtaw aga pa, no? Kay ti ang early risers kuno ya catch early and more worms, mga kabombo, no? Ti amunta na hindi kay late sleeper tapos adlaw na bugtaw, no? Abe, hands up. Tiga hands up ti Miss Jazz. Kaya amo na si Miss Jazz, no? Tisa sini nga tuig kabay pa nga aton inibag-uhon, no? Kinanglan, temprano tulog, kag temprano man ang pagbugtaw para nga mangin productive kita, mga kabombo. We need, no, to strengthen and to boost our health. Kakalakip na diri ang pagbakal sang Panyawan, no? Basta said marketing, tatak magaling. Ang yan sini nga empty blister pad o kun banig, no, sang said Panyawan, mga kabombo, no? Ang Panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule or Panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, mga kabombo, amo ning aton siniiya nga liyave sa paghimo sa aton sini nga entries. For without these keys, without this liyave, ang mga proof of purchase mangin disqualified ang imo sini nga entry. Okay? So kinanglan gid magpamalaklon kita kay barato ini kag at the same time mapuslanon. Kag sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, dali na lang after sa January, may ara kita sang Chinese New Year this coming na January 22, sa February may ara kita sang
Valentine's Day. Aber supot-suputan na ang aton siniiya nga mga pinalangga sa kabuhi, no? Agod nga mabakla naton sila sa pinaka nanamian gid ni nobya, nobyo, asawa, bana, nanay, tatay, mga inablos, utod, babae man o kung lalaki, nanamian nga marigaluhan sang alahas, sang relo. Kag pag ano ida, no, pwede ka mo da makakadto sa R. Pawn Shop and Jewelry, no? Kay agon nga makabakal kamo sang beautiful jewelries, watches, or any pawned item, mga kabombo, no? So, ang pagbakal nimo sa alahas o kon relo o kon any pawned item, no, ang coupon, amo na ding aton sini nga himuon nga liave. Kwaon ninyo ang coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item, no, may ara ina sa sang coupon, mga kabombo, no? Our Freddy Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa bahin naman iya, mga kabombo, no, sang Silver Swan Sukang Puti, sarap asim, ara sa aton sininga little kusina or big kusina dang inyo, no? Ang aton sininga liave diri, amo ang empty stand-up pouch or empty sachets sa o kon label sa Silver Swan Vinegar. Amo na siyang aton siniiya nga mangin liave sa paghimo sa aton siniiya nga entry, agon may tsansa kita nga magmangin milyonaryo. Ina samahin sa aton sini nga Silver Swan Sukang Puti. Ang isa pagit, mga kabombo, sa Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ang aton siniya gamiton nga liave bilang proof of purchase naton. Amo ining iya sini nga product sticker or coupon bearing all bombo promo titles, mga kabombo, no? Ang sticker o kon coupon, mga kabombo, no? Sang Orocan, magpamalaklo na. Agod nga ti may ara kita gamito naman iya nga proof of purchase, no? Ang liave naton to have a chance to become a millionaire sa Orocan. Isa pagin, mga kabombo, sa Nescafe. Bango na with Nescafe nung aton diri iya nga mangin liave ngay muon nga mangin key for you to have a chance to become a millionaire. Ang iya sini nga wala unod nga sachet sang mga masunod nga produkto sa Nescafe, mga kabombo. Ara ang Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Sa bahin naman sang empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, mga kabombo, or Nescafe Empty Sticks. Nescafe Empty Stick or packs, no, sa Nescafe Classic in 2 grams. Amo ni ang aton sini nga mga liave, bakal ta sinikiti ang iba niya coffee lover. They cannot live without a cup of coffee early in the morning or in the middle of the day or sa gabi, no? Mga kabombo, so kinahanglan bakal ta sini bisan hindi ang mga wala sa mga nagainom sang kape daw, bisan gamay lang da kang aroma of it sa Nescafe, bango na with Nescafe, no, ang aton siniiya nga liave agod nga magmangin, may chance nga magmangin milyonaryo. Isa pagit ang Ladies Choice Mayonnaise. Sa nasiling na naton, Mac reunion na with my one and only love. Sa Ladies Choice Mayonnaise, ang aton siniiya nga mangin liave, nga mangin proof of purchase for you to become a millionaire. Amo ni ang empty stand-up pouch, no? Kag sachets or label sa mayonnaise or sandwich spread, mga kabombo. Okay na kita dila, samtang nagilapit ang aton si Grandro, himo na kamo, padala na kamo, ang inyo sini mga entries, kay may chance pa kamo nga magdaog everyday, kag amo ng aton sini iya nga pagbangko sa madamo nga mga entries for all of your non-winning entries, wala nagabutan nga entries, qualified for the grand draw. Am I clear with that, mga kabombo? O, sige 1, 2, Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio ka Star FM with 6 million pesos worth of total prizes nationwide. Ang aton siniiya nga 6 million pesos worth of cash siyahan, no? Ang tumbo guro ninyo da kung mabagabutan ninyo ngalan bilang grand winner naton nga 1 million pesos ang grand prize. Wala sa imposible, hapos lamang himuon sa sulod lamang sa pila ka semana, no, may chance ka mo nga magmangin milyonaryo.
Mga Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton sa palatuntunan kahapon lamang, right after this. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable. Time, 39 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Sa aton siniiya nga pagsugod sang tuig 2023 mga kabombo, kitaya nga mga Kristiyano, no? Kitaya nga nag-claim nga mga anak san Dios kay ti nagatuo kita iya, no, sa buhi nga Dios, no? Ang aton sini nga Lord and Savior Jesus Christ. Ang aton siniiya nga God the Father in heaven. Ti mangod kay nagatuo kita sa iya, yati ginatugyan naton ang tanan-tanan sa iya, no? Pero you know what, may mga utod kita iya nga nangin gifted, no, sa paglantaw sa pinaagi sa ila sining mga pananawan, no? Sa ila sining iya nga mga predictions. Ti when you say predictions, gina-predict lang mo, no? When you say predictions, ti predict. That is hindi 100%, no? Daw ano lang bala, pananawan lang. Kaya ang iban sa aton gifted ina, no? Sa bahin sang sina nga bagay. Kung ano ginma ng klase sang pagka-gifted nila, no? Ang ginahambal bala nga ti may baluan nila ang magkalanabo sa future, no? Kag isa na diri mga kabombo sa bahin sang aton sining history, no, sa baragtas ng aton sining kalibutan mga kabombo sa aton si world history, o diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Isa sa mga nangin famous lately, no, nga ginakilala kag ginabasa ang iya siniiya nga mga pananawan, ang iya sini nga mga predictions, no, ining famous nga si Nostradamus, no. Sa subong may mga pananawan si Nostradamus nga ti matabo ang World War III, mga kabombo, no? Suno pa kay Nostradamus ti may mga Mars landing. Siya ni ang nag-predict nga ti ang tao, no? Magkadto naman sa planet Mars. May mga celestial fire nga matabo. Kag more sa bahin sang 2023 Nostradamus' predictions, mga kabombo. Yung pamangkot, di sinugid bala ining si Nostradamus, mga kabombo, nga ang pamugin ni siya ka-famous, kag damo siya sini mga predictions, ang truly, no, mga nagkalanabo, gid, mga kabombo, no? Well, kung sa kahapon lamang ni Nostradamus para sa aton sini nga curiosity, mga kabombo, no? Kay ti, diriya sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang, ang aton sini iya nga paghibalo sa mga nagliligad, no? Ang matudtod nga kasaysayan sa kabuhi sa aton sa mautod, hindi lamang sa aton sa mautod, kundi sa mga nagalaklanabo sa aton siniiya nga palibot, sa aton sini nga pungsod, kag sa kabugusan nga kapungsuran, no, sa worldwide as well, mga kabombo. So this time dito kita sa aton sini nga world history, sinugid bala ining si Nostradamus gani. Ining si Michel de Nostradam, mga kabombo, no, natawo ini siya sang December of 1503, no? So sa nagligan nga December bago lang, no, natawo ini siya sang December 15
or December 1503, kag nagtaliwan ini siya makabombo sa July 1566. Mo silingon, no, tawo man lang siya. Galing kay gifted, no? May mga sinulatan na siya nga gina-predict niya, ginapananaw niya, pinaagi sa mga signos, bali, mga kabombo, no? I don't know kung di niya na ginakuha, pero may ara siya sang gift, and that is to foresee the future, no? Ining ila siniiya nga ginatuwag bala nga ang ila siniiya nga regalo, kung ano man ang klase ng regalo, and one of them is the famous Nostradamus, mga kabombo, no? Ining si Nostradamus, sana siling ko na gani, isa ini siya ka French astrologer, no? Aton nga kilalahon si Nostradamus base sa sini nga nangin kahapon lamang. Iya sini nga true to life story ni Nostradamus, no? So ini siya isa ka French astrologer, apothecary, mga kabombo, no? When we say apothecary, amo ining mostly archaic term sa isa ka medical professional, no? Nga naga-formulate kag naga-dispense sang materia medica or medicine nga naga-formulate, mga kabombo, no, sa bahin sang mga physicians, no, surgeons and patients, no. Ang modern chemist ini, mga kabombo, sila ni ang mga chemist or sila ni ang mga pharmacist. Amo ni si Nostradamus, mga kabombo, nagkabig siya bilang apothecary, no? Grabe nga termino ini, mga kabombo, no? Ang modern chemist o kon modern pharmacist, mga kabombo, ining si Nostradamus, wala labot nga apothecary siya. Isa man siya ka no, sa nasiling ko na physician, doktor, kag reputed seer, mga kabombo, no, kung sa ano pa manghuhula sa aton siniiya nga panibago nga panahon. Damo giniya nagpahula sa iya sini nga panahon, mga kabombo. And Nostradamus is best known for his book, ang Lay Prophetess, mga kabombo, no? Ang Les Prophetess, Lay Prophetess, agin publish niya sa tong 1555, ang Lay Prophetess, mga kabombo, koleksyon ini ni Nostradamus sa iya sini nga 942 poetic quatrains, mga kabombo, no? Ang iya sini nga mga poetic quatrains o kon ining iya sini iya nga type balasang stanza, no? When we say poetic quatrains, no, type quatrain, type sang stanza sang o kon complete nga poem o kon iya sini iya nga binalaybay, no, nga mayara sang 4 ka linya, no? So there are 942 poetic quatrains koleksyon sa sing iya sini iya nga mga pananawan, no, nga publish sa sini nga libro ginakatiguluhan, Lay Prophetess, mga kabombo, no? Ining si Nostradamus ang iya sini iya nga pamilya, no? Originally, labi na gina iya sini nga amay, mga kabombo, ang iya sini sa father side, no? Mga Jewish ini sila, no? Pero nag-convert sila, gin-convert sila bilang mga Catholics or Catholic Christianity, no? Ang iya sini iya nga origin sa father side, no? Ang iya sini iya nga tatay, kang iya sini nga ang ila sini nga pamilya, no? From Jewish to Catholic Christianity. Kag ang henerasyon, no, antes pa man kay Nostradamus, amo ni ang mga Jewish, no, kag nangin Katoliko sa ulihi. Aya sini iya nga origin, mga kabombo, no? Abi ninyo si Nostradamus nag-eskwela ini kay maalam gid katama, no? Amo ni siguro kun nga ang daw damo gid ang nagarespeto sa iya sini nga kapinasahi nga abilidad, ang iya sini nga pagka-gifted bala to foresee, no, ang matabo sa palaabuton, no? Ining si Nostradamus, nagabuto ini siya sa University of Avignon, mga kabombo, no? When we say sa University of Avignon, no, isa ini ka public university nga na-locate sa mismo lugar nga ginatawag Avignon sa pungsod Fransya, no? Kay isa ini siya ka French
isa ini siya ka French astrologer, mga kabombo. Ining si Nostradamus. So, taga-Fransya, ini siya, kag galing kay ginpersa, ini siya nga bayaan, no? Just over a year, no, when the university closed due to an outbreak of the plague, mga kabombo. So, bangod nga ang iya siniging skulahan, ang ginigo sang plague, no? Tubtob nga naguntat gid kag nasira ang ining University of Avignon dito sa may Avignon sa Pungsod, France, mga kabombo. Di naguntat siya diri, no? Wala siya sa may mahimo kag nag-transfer siya, mga kabombo, no? Nagtrabaho siya una-una bilang isa ka apothecary sa several sa sulod sang malawig at tinuig. Antes man siya nga nagbuto na naman, mga kabombo, sa University of Montpellier, no? Ang University of Montpellier, mga kabombo, isa ini ka public research university nga na-locate ini sa Montpellier sa southeast sang Pungsod, Fransya. Kag mo ini ang University of Montpellier, no? Gintukod sa tong 2020, no? One of the oldest universities in the world, no? Ining University of Montpellier, mga kabombo. Hoping sa iya siya pag-eskwela diri, makaangkon siya sang doctorate, no? But was almost immediately expelled after his work as an apothecary, no? A manual trade forbidden by university statutes, mga kabombo, sang nadiskubrihan nga isa gali siya sa apothecary, mga kabombo, no? Ti si Nostradamus, may pamangkot, may pamilya man ni siya nga iya. Yes, no? Nagpakasal ini siya, mga kabombo, iya sini nga first marriage sa tong 1531. Apang iya sini nga asawa ka mga kabataan, duha ka kabataan kag duha ko kag iya sini nga first wife, no, mga kabombo, ang nagkalamatay, no? They died sa tong 1534 sa tong another plague naman, no? May plague naman nga nag-igo sa ila sining nga lugar nga nagtaliwan man, no, nanging biktima ang iya sining nga asawa, first wife niya, kang ila sining nga duha ka mga kabataan. Todo ka di malas, bala mahambal nga ti daw may jinx, no, ining si Nostradamus, suno pa sa iban, no? So, he fought alongside sa mga doctors, batok sa mga plague before remarrying, no? Pagkatapos siya sining nga first wife nga lunsay nagkalamatay, kalakip na ila si duha ka mga kabataan, nagpangasawa naman siya liwat, mga kabombo, no? Ining si Nostradamus, kaya sining nga second wife, amo ining si Anne Ponsarde, no? Kung siya din mayana siya sa anom tanan ka mga kabataan. Sa sining nga matinuig, nagsulat si Nostradamus, no, sang almanac, no, sa tong 1550, kag ang resulta sini nangin successful, no? Nangin successful ining ginsulat niya nga almanac, tubtob nga nag-continue siya, no, nanamian siya kati nangin madlagon. Tubtob nga nag-continue siya working as an astrologer for various wealthy patrons, mga kabombo, no? Damo sa mga nagkuha sa serbisyo ni Nostradamus bilang isa ka famous, no, amat-amat siya nga nanging sikat nga French astrologer, mga kabombo, just like, no, sa kay Catherine de Medici, no, nga nangin isa sa iya sini nga foremost supporters, no? Ang iya sini nga lay prophetess gin-publish atong 1555 kag diri, mga kabombo, no, they relied heavily on historical and literary precedent. Kag initially nakaangkon sila sang mixed reception, no? Kag abi ninyo, mga kabombo, sa amuto nga panahon nagsofrer ining si Nostradamus, no? Sa amuto nga panahon daw ginaigo gid sila sang kadimalasan, no? Ang gout, no? When we say gout sa subong, dati do ka okay malana po kasakit. Pero sa time to ni Nostradamus, no, nagsofrer gid siya sa severe gout, no? Tubtob sa katapusan sa iya siniiya nga kabuhi. Ahay, may gout gali si Nostradamus, no? Ang nag-uta sa iya sini kabuhi ang gout kag ang komplikasyon diri, mga kabombo. Grabe gali ning ka matudtun nga kasaysay ni Nostradamus, mga kabombo, no?
Eventually, ang ining gout niya nanging komplikasyon, nag-develop into edema, no? Ari pagid. Wala labot sang gout, no, niya mga kabombo, nag-develop into edema, no? Ang edema nga ginatawag man ini nga fluid retention, no? Dropsy or hydropsy kag swelling sa iya nga pila ka parte sa iya nga lawas. Ang build up bala sang fluid, no, sa pila ka parte sa aton sini nga lawas, sa tissue sang aton sini nga lawas mga kabombo. Particularly commonly nagakatabo ang edema sa legs o kung sa kamot, no, apektado ini ang aton si tiil, ang aton sini nga kamot. Kaya mo niya natabo sa famous nga si Nostradamus, ang famous French astrologer, nga iya sini iya nga balatian, iya sini iya nga maagyan, wala na niya na predict, no? Wala niya na pakot, no? Kay ang iba niya ti famous siya nga manugpakot, pero ti ang mga hasta pagali subong, no? May ara siya sang mga gin-foresee of this year 2023 sa nasaling ko na gani amo to, no, mga kabombo, ang iya sini nga pag-foresee nga matabo naman ang World War III pagkatapos ng World War II and World War I, no, may Mars landing pa matabo, celestial fire kaiban pa, more of Nostradamus 2023 predictions mga kabombo, no? Di sa amo to nga panahon niya nag-igo man lang sa iyaya ang gout kag ang edema. O silingon, tawo man lamang kita na at the end of the day, no, we are not perfect, mga kabombo. So, si Nostradamus nagtaliwan sa tong July 1 o 2 sang 1566, and many popular authors have retold apocryphal legends about his life, mga kabombo. Ang famous niya nga sinulatan niya sini nga famous nga book that is entitled Lay Prophetess, mga kabombo. Di amo na si Nostradamus. Natao sa itong December 21 or December 14, hindi pa gani mapakot ni kung ano gining iya sininga petsa sa iya sininga kaadlawan. Sa itong 1503, natao siya sa Saint Remy de Provence Kingdom of France, no, isa sa ka-French. Nagtaliwan sa itong July 1 or 2, 1566 at the age of 62, mga kabombo, dito sa may Salon de Provence Kingdom of France, bangod sang gout na nag-develop into an edema, mga kabombo, no? Ang famous nga physician, apothecary, author, translator, astrological consultant, or famous nga astrologer, mga kabombo, or seer, manugpakot, no? Known for his prophecy treating plague at the same time, pero siya ang nadutlan man sang plague, ang iya sining nga asawa, kamakabataan nagkalamatay, bangod man sang plague, mga kabombo. Amo na si Michel de Nostradamus, o kung si Nostradamus, the famous French astrologer, no? Di initanan niya, mahambal kita nga ti, we are so gifted, just like Nostradamus, extra gifted siya. Pero, nagapakita nga tao man lamang siya, no? Ang iya sini nga mga gina-foresee, it's either matabo o kung hindi. Naging famous siya sa kalabanan, nagakatabo, gid. Pero at the end of the day, aton iya ang aton sini nga pagasaligan, ang Dios nga amo gid ang pinakamaalam kana kay balo kun ano gid ang perfect nga mangin hitabo sa aton sini nga kabuhi, no? Pasalamat kita sini sa iya kay may mga ano siya nga ginapananaw, pero hindi kita diri magsalig. We won't fear anymore because we are children of God. Kay tugan ina naton sa mahal nga makaako iya. Who knows, who sees, kag amo man ni siyang tagtuga ni Nostradamus, mga kabombo. Aton sini nga Dios nga amay sa langit. Well, amo yato ang matudtuon nga kahapon lamang ni Nostradamus. This time, kadto naman kita sa matudtuon mga kahapon lamang niyo. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, mga kabombo, no? Wala sang liwan, kundi nagapakilala ini siya sa kay Renato, no? Si Renato is 41 years old, no? Ini siya taga Silay City. Ining si Renato, 41 sang Silay. Mga kabombo, ang yasin nga kasaysayan, aton ini nga pagabasahon. Kakaya sini kasaysayan, without much ado, yari ang kasaysayan ni Nostradamus, tapos sa kita. Renato, 41 years old, sang Silay City.
ara magani siling nila Miss Just di ula labot kay Nostradamus may mga Chinese mga astrologers no si kuo amo ginayo one we say Christmas New Year da ang mga pananawan no kung ano matabo sa aton sa sining tuig 2023 labi lagi sa aton mga kauturan nga in check nga pro ang ila sin nga New Year magasugod gidya ang Year of the Water Rabbit mga kabombo Year of the Water Rabbit no magasugod iya mga kabombo sa January 22 no ang bagong tuig sa mga Chinese nga amo na iya damo na sa dayon nga panimadon damo na sila mga practices dayon no kag tagsa ka mga giho mga butang no ila na iya nga ginahimuan sa mga senyales mga kabombo no pero siling ko gani no ini sila mga tao lamang ang saligantaya amo ang pinaka creator of all that is our God of Father in heaven mga kabombo ang buhi naton kadako-dako nga Dios ang Year of the Water Rabbit tapos na sang Year of the Water Tiger bago lang na tuig 2022 tinatuig ang Year of the Water Rabbit following the Chinese calendar mga kabombo so ari na ang aton sininga letter sender sa sininga hapon nagapakilala lamang sa kay Renato, 41 years old sa Silay City. Ang kasaysayan ni Renato bilang iyaman iniyang pagsabat sa aton siniyang ginapangayo diri kung may ara kamo sa makasaysayan nga natabo sang bulan sa Disyembre, no, especially sang December 25, Christmas Day, no da may pila na kita diri nga nabaton nga nagpadala sa ila sining mga kasaysayan. Kag may ara man siling ko, this is the new year. Yesterday is the first day, really, the new year gid, no? New year, new day of the new year, new day of the new month, January of the new year 2023. So ang aton siniiya nga ginaagda kung kamo mayara man sa kasaysayan sa adlaw sang bagong tuig. Si Renato, 41 years old sang Silay City, may ara man siya sa hindi malipatan, no? Nga kasaysayan niya, no? Sa itong 2013 mga kabombo. Ining si Renato, 41 years old, suno pa sa iya, no? 2013, January 1, 2013. Grabe, no? January 1, 2013, mga kabombo, ang hindi gin malipatan nga kasaysayan ni Renato. Kaya sini kasaysayan iya ginsuguran, pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo Miss Jazz sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Renato. I'm 41 years old, sang Silay City. Miss Jazz, nagsulat kita ko dayon sang ikaw ang nagpanawagan kung sino ang mayara sang kasaysayan nga hindi gid malipatan. Hindi lamang sa bulan sa Disyembre kundi sa adlaw sang bagong tuig, January 1. Ako, Miss Jazz, may ara ko hindi gin malipatan nga kasaysayan. January 1 of 2013, ag-ara na ina nakapagkit sa akon siniya nga tagipusuon. Angot ini Miss Jazz sa akon siniya nga nangin first nga karelasyon. So 2013 amo pa lang iya nga nakaangkon sang ginatawag nga espesyal nga karelasyon si Renato. Kag suno pa sa iya, suno pa kay Renato Miss Jazz hindi ko gini malipatan. Una sa tanan bangod kay ti, ang pinakauna nga babayi nga akon sinigagin palangga. My first ever girlfriend. Tawagon ta lamang siya sa kay Angela, Miss Jazz, ang nagbiya sa akon. Tuman, ano niya iyayaw? Perti niya kasakit, no? Tuman ka sakit nga klase sang love story. Ang kasaysayan ni Renato, 41 years old sang Silay, natabo sa itong January 1 of 2013
kung sa diin ginbayaan siya sa iya sini nga nobya, ang first nga babayi nga ginpalangga niya pero ginbayaan siya, no? Siyempre tuman kasakit, no? Si Renato is has had a first relationship pero nangin palpak pa. Amo ini Miss Jazz ang rason nga sa edad ko karon nga 41 anyos wala pa kuya sang nobya o kon asawa. Uy! First break up, wala lagi si Renato. Ahay. Kasakit, no? Di mo ni guro kung nga para sa iya ya, pero tigidya ka big deal sa iya, no? Ang amo ni nga petsa sa iya sa kabuhi, ang January 1 of 2013, kay ginbayaan siya sang babayi. Kag suno pa ka Renato, ang pinakarason, ginbayluhan siya sa iya sining nobya sang iban nga lalaki, no? Aligin baylo siya sa iban nga lalaki, suno pa kay Renato. Miss Jazz, amo ining natabo sa akon. January 1 of 2013, ang iba niya nagahinugyaw pa sa nakaligad nga tungang gabi, no? Ang New Year's Eve. Ang akon niya nga nobya, Miss Jazz, nga nagpauli lamang diri, agud nga mabakasyon, agud nga mag-updanay kami sa pagsugalaw sa bagong tuig, pagkaaga, Miss Jazz, na alimunaw. Bangod kay nagkit-anay sila beforehand sa iya siniiya nga nangin una nga nobyo, antes pa man ako nga nag-abot sa iya sini nga kabuhi. Baw, kasakit. Ouch! Ti ining babayi, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Amula ni siyang ginatagan, kuya nga tsansa nga palanggaon ko. Kay sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, suluyaon ko. Kag may ang akon sini nga abilidad or ang akon sini iya nga batasan, no? Wala kuya gana, Miss Jazz, sa mga babayi sadto. Kag suno pa gani sa iban, ti basi ano ang imo sini iya nga personalidad. Ti gina-question man ko na nila, Miss Jazz, pero kabalugi ko sa kogalingon ko. Kay amo na ang akon niya, Miss Jazz, mo nga kun may ara gid man nga mag-abot sa akon sini kabuhi. Kinanglan niya ara balaya ang akon gid siniya nga feelings and emotions bala mapukaw. Kay wala gid ko kaagi, Miss Jazz, nga antes pa man sang sining pagnobya ko, wala gid ko ya sang may naluyagan, may mga crush pero ti ginatulod pa na. Wala gid ko ya, Miss Jazz. High school ko may ginasunlog sa akon, wala gid ko gana. College ko may nagapulo pa siplat sa akon damo, wala gid ko gana. Hasta, Miss Jazz, nga nakatrabaho ako, nga ginarito na lang gid ko ya, Miss Jazz, sa iban sa mga upod ko sa trabaho. Gina-pair ko nila sa mga upod manamon sa trabaho kag sa iban pag ginakilala nila. No, ginatulod na lang ko ya, Miss Jazz mo, pero ti why gid? Fortunately, may nag-abot kag amo ini ang akon siniiya nga nangin first girlfriend and last so far, Miss Jazz, si Angela. Di wala gi kuya, Miss Jazz, na naglaom niya nga amon ko na ni Angela. Kay nga sa prangka nga sugilanon, malusulo-sobra na kami isa ka tuig. Kag ako ya, Miss Jazz, seryoso ako. Wala ko ya nagahuluhampang sa amon sining relasyon. Plano ko siya nga pakasalan. Kay siling ko gani, kung mag-abot ining babae nga ni, nga makapapukaw sa akon sining tagipuson, sa akon siniiya nga korason, sa akon siniiya nga ginabatsyag, sa akong balatsagon, kung maluyag, kuya, Miss Jazz. Kaya mo na naya para sa akon niya amo na niyang tuntuuron ko, ti nag-abot gid siya, Miss Jazz. Sa ngalan nga ti, wala labot nga gwapa ining si Angela. Pution kag, ara bla, Miss Jazz, sa siling ko, amo na gid man siya guro, kay ako ya, Miss Jazz, may ara ko ya paano mo talaksan bala kung anong akong si gusto sa babae. Ang gusto ko, pution. Ang gusto ko ya, Miss Jazz, gwapa, kag maalam. Di ari ginitanan kay Angela. Antes pa man sang December, Miss Jazz, no, mga talipos-poson so sang November of 2012, nag-abot diri si Angela. Ipakilala kami kay nagbisita di siya kang nagbakasyon kay dito na sila sa Manila. Kaya mo nang rason ko nga
nga may ginreto sa akon kapag kakita ako Miss Jazz daw lain nang ako si ginabatsyag. Siling ko why not give it a try. No, hasta nga ginpakilala kami for the whole December Miss Jazz, no? Nagkilalahay kami or antes pa man inaabi Miss Jazz so sa sina nga mga tinuig kay more than isa na kami lapit na kami isa ka tuig kag amo na to ang natabo no a previous year nga nangin nobya ko siya kag nakilala ko siya Miss Jazz samtang nga nakilala ko siya amat-amat no nagadalo man ang akon siniya nga ginabatsyag nga pinasahi kag hasta nga nahambal ko gid Miss Jazz nga tinaluyag gid ako sa kay Angela amo to ano ko siya pangaluyagan ko siya sa tong 2011 Miss Jazz no antes pa man abi nga nangin nobya ko siya, pagkatapos siya nangin nobya ko siya, kaglapit na lang kami Miss Jazz, no, manog sobra na kami isa ka tuig sang natabo ining bagong tuig nga para sa akon daw. Siling ko nagpamatod ko Miss Jazz nati, hindi gin man siguro ya para sa akon ang mga babae. No? Malan mo Miss Jazz, ako ang gintulinan sa akon si Amay, sa sinigamay nga negosyo, do diri sa amon lugar, sa may diri abi sa amon lugar sa Silay. Idra ko yan naga-focus, Miss Jazz. Amo to nga nagdoble, pagit ko triple, pagit to ang akong siniiya nga pagkapisan. Sang time nga plano na kami nga magpakasal ni Angela. Pero isang nagbakasyon siya diri liwat, kag na-off-the-night kami, para off-the-night kami sa New Year. Amo to Miss Jazz, sadya pa kami iya sang pagbulag sa tuig, pagkaaga, nakibot ko, kay naalimunaw lang siya. Una-una, nakulbaan kami, kay basi balaging abda ko, kung ginano man, sa mga malain nga elemento, pero sang uli, Miss Jazz, nagtawag siya sa akon, kay naghambal, kay nangayo siyang sorry, naghambal siya nga, nag-upod na siya sa iya siniya nga former boyfriend nga taga diri sa amon. Nga nakita anay gali siya Miss Jazz prior sa amon siniya pagbakit anay kapag pauli na diri spending our New Year's Eve together. And the following day, New Year dito na kag nadula siya sa akon. Masakit para sa akon Miss Jazz kag amo niya hindi ko ginuy malipatan. Bungod kay ti amo ni bala Miss Jazz nga ginhatagan ko tsansa ang akong si kaugalingon no to try the so-called love pero nangin palpak pa Miss Jazz. Di kabay pa nga makahatag ini sang kalingawan sa imo sa pagtagpalamati kay ikaw ang nagpanawagan man ngati amo ning amon siniya nga ang akon sininangin kasaysayan no. Ang kasaysayan ko nga natabo New Year January 1 of 2013 hindi ko gid malipatan. Ang tagpadala no si Renato 41 years old sang Silay City. Renato, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan no. Tuod gid man no kung ikaw ya ang nagbatsyag kung ikaw ya ang natungdan, syempre hindi mo giniya malipatan. Imagine sa isa ka lalaki no nga may ara lamang isa ka babaeng gipalangga pero ginbayaan pa siya sa adlaw sang bulag tuig. Sa adlaw sang bagong tuig. Kasakit. Di, pero kabay pa rin nato ha. You're only 41. Silingon, no, may ara pa ya ikaw sang tsansa nga makakita, no? Hindi ka madulaan sang paglaom, no? Kaya daw may pagkapislian, you're such a picky man, no? Pero sige lang hindi ka madulaan sa paglaom kay silingon si Angela hindi ito para sa imo. Ako ay nagapati may ara gid ihatag ang Dios sa imo. So better no nga magsalig lang gid no. Kag I know no ikaw lang gid to have a personal relationship with the Lord no. Pangamuyo ka nga kun may ara gid man, hindi ka silinga wala na gid no. Hindi ka silinga one woman man no. Hindi ka maghambal nga ikaw one woman man kay samtang kabuhi kita diri sa kalibutan may tsansa, no? Samtang nagakabuhi kita diri sa kalibutan, may paglaom. Isang paglaom nga na for you to have a partner in life sa ulihi. Kag ina iya, I'm sure, kung mag-abot ina, no? Muna ginaiya ang perfect will, kag perfect nga ang ihatag sa Dios sa imo, no? Renato, no, don't lose hope, no? Lucky kaya. Kag you're only 41, no? Life begins at 40. Di nagululapaw ka isa ka tuig, no?
pero gasugod ka pa lang, no? Ito yan sa Dios, kag hindi mo pag-close, no? Don't close your life, no? Gatagi ang chance sa imo si kagalingon to know other people, especially sa opposite sex, no? Kaya amo na ang chance nga ti makasugata ka, no? Pag ako yung nagapati nga kumpara gid sa imo ang Dios siya may itagna ang Dios sa imo ay makakit-anay gid ka muna iya, no? Sa natalana nga adlaw ka sa natalana nga oras. Just have faith rin nato. Hindi ka magambal nga maglaon ka hindi damo pada, no? Renato, salamat gid, no, to give for giving ear, no, sa aton siniiya nga pag-invite sa inyo to share sa inyo siniiya nga makasaysay na tabo sa bulan sang Disyembre or sa adlaw sang bagong tuig. No more, no, padala ka mo email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon, Bombo Anthony, mga kabombo, no? This is our maiden presentation. Sang kahapon lamang program sa DYWB, Bombo Radio Bacolod. Sa gihapon ninyo inyo alaga si Ms. Jazz, no? Kag maiden presentation for the New Year 2023. Kabay pa, no? Ataga naton sang kaygay na ng aton sini nga kabuhi nga mag-improve, no? Agina nakasugata ako sa isa ka katahom, no, nga gin-share sa social media, sa Facebook Live, no, ang iya nga gin-post ang Faith Matters 2, no, ang ang imo siniya nga pagtuo, no, amo gini ang dapat ginaton ang imo pagtuo, Faith Matters 2, no, ni Kuya Kaloy Dinyo. Maka-relate ko kay kanami sa iya sini nga gin diri bala nga gin share sa iya sini matudtun nga kabuhi, no. Kay parte ini sa iya sini nga mga nangin desisyon sa kabuhi, no? Nga para sa iya nagdesisyon siya nga wala niya ging kabig ang tanan-tanan nga anggulo, no? Out of the blue bangod kay tao lamang kita drastic decision nga nagdulot sa hindi malait na hindi maayo, no? Sa iya isig ka pareho, sa iya sini iya isig katawo, mga kabombo, no? Do kasadya ginada sang aton si mga kauturan sa gwa, no, may gapamangkot diri ati sige lang kay New Year, mga kabombo, no. Ang aton siniiya nga mga gin-share ni Kuya Kaloy Dinyo, no, sa iya sinigin post nga Faith Matters 2, no, angot ini mga kabombo sa iya sini nga nangin desisyon nga hindi nangin manami nga nag-apekto sa iya sini nga mga families and friends, no, puti siling kon sa iya lamang kuno ya ining nagatabo sa iya kabuhi, definitely hindi mangin manami, no? Hindi niya makaya, hindi niya masarangan, no? Sa pag-atubang sini. But because we have our big God, no? Akon aton lang dumdumon nga ti ang Dios siya may Dios of many chances. Not only of one chance, two chances, three chances, but many chances, no? Subot silingon every time nga madasma kita, hindi amo ang aton si madesisyon sa aton kabuhi, no? Pang year end, pang good vibes si Ms. Jazz, or pang New Year, no? Pang good vibes si Ms. Jazz. Sa 1 John chapter 1 verse 9, no, gin-share ni Kuya Kaloy Dinyo, no? Dira nagahambal sa aton sini nga balaan kasulatan, no? Dira nagahambal. Kung nakasala kita kung kaisa ang taginta puntariya ta, kay is because nga ti hindi ta gusto nga batuno ng aton sini nga sala, ginabutang ta ang blame sa iban, no? Di ginabutang ta ang blame sa iban kag wala naton gina-recognize nga aton man ina sala. May ara man kita dira sang part, no, sa sinang kapalpakan sa aton si kabuhi kag hindi lamang i-blame naton sa iban, no? So bangod sini siling ni Kuya Kaloy Dinyo siling nga hindi ko ni masarangan, pero because of God, no, pwede kita iya sa gyapon makapadayon, no? If we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Dira sa 1 John 1:9, again share sa aton ni Kuya Kaloy Dinyo. Ang Dios siya, ara na iya sa gyapon niya, may chance kita nga magbag-o kun may nahimo kita nga madesisyon nga nakapa-hurt sa iban, kag nag-epekto sa iban nga mga pinalangga ta sa kabuhi, no? Ang epekto naging negatibo, mga kabombo, no?
iti ang aton dira humble enough for us, no? Nga iti akuon nga may sala ginman kita. Kag sa tubangan sa Dios aton ina nga pangayuan sang patawad, no? For if we confess our sins, God is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Wala kita sa panahon is bye-bye time na Happy New Year mga kabombo. Ini sa gyapon inyo alagad sa kahanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot.